This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Ang pagsugat sa mga COVID-19 positive ang masami ginakasakuan sa mga rescue volunteers ng Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office wala labot sa mga aksidente kag sunog. Pero may mga adlaw nga wala ginapaabot nga hitabo kag kinahanglan nila nga maghimo sang desisyon gilayon. Parehas na lamang nga ang pasyente nga nagpositibo sa virus nagbata sa sulod sang isa ka ambulansya. Aton balikan ang mga hitabo. September 6, 2021, naglarga ang crew ng Shalimar Gumban kag Mark Seva sakay sa ambulansya para idulong sa ospital ang isa ka 40 anyos nga iloy nga ginhingago lamang naton sa ngalan nga Jen nga nagabusong sa iya ikaduha nga bata. Paglabot nila sa Circumferential Road, hindi na makapugong pa si Jen. Nagdesisyon ang team ng Shalimar nga ipahigad na lang ang ambulansya sa Bacolod Government Center. Kag mismo sa atubang sang fountain, ila ginalalayan si Jen sa iya pagbunag sang lapsag. Nag-labor na gid ko, so hamba nila push ma'am isa. Then do kadalhay man lang nga nagwa man lang siya because 2.5 kilos man lang siya. So amo to ginakaptan ko lang siya asa nakalabot kami sa doctors kag dito naging dito na lang gin katang iya nga pusod pagkalabot namon sa emergency room. Wala na sing iban pa nga kaupod sa sulod sang ambulansya si Jen. Ang tanan niya katapos sang iya panimalay, ang ginpaidalom sa isolation kay may nagpositibo sa COVID-19 sa ilang nga pamilya. Sang amo nga inoras nga nagabata siya. Wala man siya makihibalo nga positibo siya sa COVID-19. Ginhatag niya na lang ang bugos nga pagsalig sa team ng Shalimar. Nasalig ko lang gid ang life naman ni baby sa ila kay wala no choice na gid. Ano, nasa na kung baan eh. Siyempre, life na ako ginawag talaga mo. So, ako nimo ko na lang sir, ko na lang cellphone, di pa ba ako na lang bala? Kagwa ng baby sir daw ka satisfying feeling daw eh. Siyempre, napagwa mo na okay sila pareho. Siyempre, ang kwando, proud ka man ba lang na kapabata kami. Silang mga katapo sang City Disaster Risk Reduction Management Office Rescue Team. Anay volunteer sa Amity Fire Brigade ang Information Technology graduate nga si Shalimar. Barangay Emergency Rescue Volunteer naman ang Industrial Technology undergraduate nga si Mark. Para sa ila, isa lamang kaordinaryo nga adlaw sa trabaho ang natabo nga insidente. Kung first time siguro, siyempre, gid o ka-intense gid sa amuto nga moment. Na-meet niya ni siya, mama, liwat. Wala. Wala na. Pagkapabata na, pagkatapos ito nga why na kami pero ga-chat lang. Kamusta ang ang working sa pandemic? Pero okay, kaya lang, ina-enjoy na lang namon sir. Apang, para sa iloy nga ilagin pabata, hindi niya ini malipatan nga eksperyensya kay tungod sa iya nakaupod kag nakita sa pinakaunang nga tion ang iya anak nga si Janay Abriel. Yes, so thankful gid ko sa ila, thankful gid ko sa mga volunteers nga bisan kapoy-kapoy na sa ila, agi na sungitan pa sila sang iban. Ang bago ara gid kamo dapat sa gid kamo, dapat makilala gid kamo ni El. Nga siya ang kamo ang iyang heroes. Kini amo naging kwako gid sila yung Maninoy kag Manilay. Nakahibalo ka mo bala nga halos hindi man magnubo sa apat ka mga nagabusong nga babayi ang ila gina-assist kag sarang mapabata sa sulod sang isa ka adlaw sa sulod mismo sang ambulansya. Ini sumugod sang ginakulang na ang mga hospital beds sa Bacolod. Ang iba wala ka pa prenatal. Ang iba due date na sang ilang swab. They expire na, hindi na mabata ng ilang swab.
kabudlay magpasulod sa ospital kung wala ka swab, especially nga due date na sang bata mo or expire na yung swab kay although may one hospital ka man ta, gina-coordinate mo sa hospital kung di nang available, pero requirement bisang hospital swab gid amo na nga hindi kadali. So what to do is ang amon ambulance ginahulat na lang nga magbata, ginalalayan na lang ang amon nga mga OB case nga so posible dalon sa ospital. Bisan gani isa tupad lang sang opisina sang DRRMO, may isa pagid ka Iloy nga nagbunag sang lapsag sa bulig sa mga doktor sa Bacolod Respiratory Outpatient Center sa sulod sang Base Center. Sa kasakuon kag sa dedikasyon sang DRRMO Rescue Volunteers, kadaman sa ila ang binula na nga temporaryo nga nagaistar sa ilang barracks sa tupad lang sang ila opisina para mapalayo man sa balatian ang ila pamilya. Pero hindi man malipod nga sa piyak sang ila mga pagsakripisyo, masami makabati man sila sa mga hindi maayo nga istorya kag may mga pagpamahog pa. Wala na ini nila ginasapak. Sa kadamo sang dapat nga buliligan sa sini nga panahon sang pandemya, ginauna na lang nila ang pagserbisyo sa ila isig katawo. Despite ni sa pandemic, despite sa nubo sweldo, despite sa mga risgo nga ginatubang sa aton nga mga healthcare workers, sa aton mga emergency responders, ilang yapon ginaatubang ang ilang ilang obligasyon, ginatupad nilang ilang obligasyon, no? So damo ni mga success stories, damo sang mga inspiring stories na ginahatag sa aton mga healthcare workers para sa aton. So hindi ta ni pag-abusaron, hindi ta ni baliwalaon. So deserve man nato ng mga responders sa naglain na. Japanese pat on the back, kalakpak yun sa ludo sa tanan ng mga responders. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.